Ang Diyos gugma, apang Diyos man siya sa paghukom. Pero ang iyang paghukom puno sang paghigugma. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay lunggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson, ang pagtuon subong. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunsun nga host sa sinayaton programa. Ari ang akong duwa ka mga bisita, permeno ninyo ni makita sila diri mga kauturan. Tanan ini sila nga duwa nga akong mga bisita, sila mga associate pastors naton diri sa aton simbahan, diri sa CPAC, si Sir John Lloyd Coro, siya ang in charge sa aton mga kabataan, mga estudyante sa Academy both Junior and High School Department. Siya dito ang na-in-charge bilang ilang pastor. Kag si Sir John Lloyd, isa man siya sa atong mga values teacher sa atong academy. Sir John D, mayang adlaw sa imo. Ngadlaw Pastor, ngadlaw Pastor Jared. Kag sa aton man mga nagkapadayon sa pagtanaw kag sa pagsubaybay sa nga programa. Akong panginaot nga ang Dios magaupod sa aton kanunay kag siya magapanalangin sa aton nga pagtuon subong sa nga semana. Yes, thank you kay Sir Jared sa imong Sir John D sa imong pag-acceptar sini pagmalikliwat. Ay kadwa na akong pakilala sa inyo si Sir Jared Macalipay. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. As what I have said, siya man ang aton isa sa aton mga associate pastors diri sa aton college church diri sa CPAC. Sir Jared, may adlaw sa iyo. May adlaw Pastor, may adlaw man sa Pastor Jandy and sa tanan nga nagasubaybay subong sa aton nga pagtuon. Aton nga it is our prayer nga sa atong pagtuon subong ang balaan nga espiritu magahatag sa aton sang wisdom para ma-discern naton aton nga mga ipagtuon or atong study subong nga hapon. Yes, thank you gid sa inyo gentlemen, mga future naton nga mga pastors, mga kauturan. Ang aton nga leksyon subong lesson 6, God's Love and Justice, para sa Pebrero 1 tubto Pebrero 8. Sa hindi pa aton anay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigation niyari kami Ginoo nagapalapit sa imo, una best nagakilala sa imo pagka-Dios. Amo naman liwat kinatugyan ini nga pagtuon. Kabay pa ang pinakamanami gid magwa Ginoo sa amon nga tatlo nga mga discussion. Salamat sang pag-upod sang balaan nga espiritu, pagdihon sang amon mga pangunahuna, upod sang amon mga tumalanaw kag mga manugpalamati. Ang ngalan ni Ginoong Hesus nga aton manunubos. Amen. Amen. Sir Jandy, ang aton sadsara nga teksto. Aton sadsara nga teksto makita sa Jeremias sa kapitulo 9 bersikulo 24. Naghambal diri, kundi ang nagahimaya maghimaya sa sini nga siya may paghangop kag nagakilala sa akon nga ako amo ang Ginoo nga nagahikot sing kalulo sing katarungan kag pagkamatarong sa duta kaysa sining mga butang nagakalipay ako nagasiling ang Ginoo. Amen. Sir Jared, Sir Jandy, God's love and justice. Sa primero nga mga apat nga mga semana, we were speaking about God's love. Last week, ang aton ginambalan, amo ang kasuko, ang kaakig sa God's wrath. Okay.
ato na talupangdan dito sa ligang na simana nga may kakigo ng Ginoo, hindi tungod nga manimalo siya, hindi tungod nga gusto niya pinahan ng tao, pero naakig siya on the perspective nga ang iyang creation wala ginabali, ginaamusingan amo na siya kag akigid siya sa mga katawhan nga naga take advantage sa mga less privileged ng mga tao. So isa ang iyang kasuko nagagwa there. Now, God's love of justice. Amo na ang pamangkot si Jared, paano naton ma-reconcile? Nga ang Diyos gugma pero may paghukom. Yeah. And then what we expect this week, Sir Jared? Amo na tahom ang aton nga leksyon subong. Yes. Because Interesting it does not limit dito sa idea nga the love of God is on concentrating dito sa iyang anger ba, sa iyang kasuko. But it is solely grounded dito sa justice and love and His mercy. Now, atong tanaw sa atong lesson, ginasiling dira or our minds is being brought up nga ang love kag ang justice intertwined, inseparable siya. Hindi mo makuha. And dito natin makita nga it is part of God's character. It is part of God's character. And dito po natin makita nga ang justice is anchored on the character of God when it comes to those people nga vulnerable. Yeah. People nga poor. Less fortunate, and that's the idea. Okay, last week we discussed about paano mo ma-reconcile nga gugma dayon akig. Karon naman, Sir Jandy, paano nato ma-reconcile nga gugma siya pero Dios man siya sa paghukom. So sining semana mga abyan no aton gid ni siya mahinayan pagtuon sining aton pagtuon subong. Pero diri mga kauturan sa aton nga introduction gid kumpara ang Dios kag ang aton tinuod nga Dios. Yes. No. Sa mga pagano, sa mga hintil, niara sila sa mga pag-offer ngadto sa ilang mga Dios. Sometimes naga-demand ang ini nga mga Dios nga mag-offer sila sing ilang mga kabataan. So may ara gid sing may pagka-immoral, may pagka injustice gina-exploit sa mga Dios nga ini. Nga in fact mga kautoran nga ini mga Dios ang saluyusin ni mga devil powers, mga demonic powers. Amo ni ang gusto nga kakson sang Ginoo. Yep. Kay ining nagapractice ni mga kauturan ara sila sa great spiritual and moral darkness. Apan may paglaom kita mga kauturan, ang kaayo sang Ginoo amo ni ang aton paglaom, hindi lang subong kundi hangtod sa kahangturan. And that's correct. Kagkaroon nga semana, Sir Jared, Sir Jandy, aton talupangdan, the difference between God's justice and human justice. Yes, and that's it. So, amo na mga kauturan, wow! Fasten your belt, mga kauturan. Okay, we are excited to start our discussion. Sunday, love and justice. Can love and justice go together? Si Jared, no? Namin na siya pamangkot, Pastor and Pastor Jandy. Can love and justice go together? Ang answer natin dira mga kauturan, mga kaabyan is yes. Yes. It goes together. In fact, it is inseparable. Yeah, intertwined. Intertwined siya. Nga naman. Nagalambid-lambid sila. Hindi siya. magid. Nga naman. Because justice or God's justice is focused on protection. Yep. Protection sa mga tao nga vulnerable, protection sa mga tao nga oppressed. And that is shown in the character of God, His deep love for humanity. Amo na nga He seeks justice, especially for those oppressed. And then kung tanaw naman natin ang iyang love, it seeks fairness, which also expresses His desire. The reason nga nung nag-seek siya justice, because He wanted nga ang mga katawan sang Diyos will receive fairness and justice. Yeah. Which is actually the expression of God's love. Yeah. Isa pa gid before na ako natin kay Sir Jandy. Ang ako sa panantalupang dandri nga nang mangkota kay na what's the difference between man's justice and God's justice. Ang man's justice siya is perverted.
baliskadya. Whereas God's justice is always right, because God Himself is righteous. Yes. So, since God is righteous, He does not change. Hindi gidya nga ma-pervert, maliwat-liwat ang iya nga justice. Amo na ang isa sa mga difference. And then we will know some more about the difference between these two. But at least, that's the first that I have discovered, Sir Jandy. Gani, Pastor, no? Mga abyan, ang human justice, mga kauturan, may dagta na. Isa gani, kung sa aton hustisya diri sa aton kalibutan, kisa ang kwarta mo ang makapirdi sang justice diri sa aton kalibutan. Mga kauturan, ining gugma kag hustisya, nag-opda na ini sila. Pero, though nag-opda na ini sila mga kauturan, ang gugma sa Dios hindi ang hustisya sang Dios hindi makompromise sang iya gugma. Gugma siya pero may ara man siya sing paghukom. So ini sila nga duwa nag-opda na gini sila. In fact mga kautoran, ang gobyerno sang Ginoo napundar dira sa gugma kag hustisya. Amo ni Pastor. Yeah. Some more, Sir Jared. Do you have some more? Yes, Pastor. In addition sa dugang dina, aton makita nga ang gugma sa Ginoo ensures that everybody receives fair treatment. Dira ang equal decision. Decision. And amo nang difference dito sa tao nga justice ba? Kasi ang Dios hindi na kinahanglan bisan wala may nagatanaw sa iya, there is no higher judge. But still he executed fairness. Yeah. Lain sa tao mo. Yeah, lain sa tao. Nga bisan tuod ang aton nga symbol sa aton justice sa kalibutan. Ang babae nga may tabon, mata. Pero kung kaysa ginasid niya gamay. And that's the difference. But God, bisan hindi mo yatabunan, everything is correct. That's the point. Sa tao ya, muntos mo mabakal sa kwarta. And then another pagid. Later on, we will also study nga hindi iya maliwat. Kag ang justice sa tao ya, depende kung sino ang application. Ang sa Ginoo ya, regardless who you are, bato ka, imol ka man, ano ka, gamay o kudako, whoever your status, that's just the same. In the world ya, kung sa depende kung anong level mo. Yeah. Okay, Sir Jandy, balik ko sa imo sa Monday. God is entirely good, okay, and righteous. Gani. Tinuod gid ni mga kauturan, mga abyan, no? Famous ni sa aton mag-ara ta sa simbahan, ara ta sa mga komunidad, may mga program kita, nag-greet kita nga, God is good all the time. Yeah. All the time, God is good. So, God is entirely good and righteous. Hindi lang siya nag-aawhag sa aton nga mag-do justly, to love mercy, and to walk humbly with Him. Pero siya man mismo naghatag sa aton sing example. Iya gintagaan kita sing ehemplo nga sundon naton siya. Kag in fact ang aton diri sa lesson sa Deuteronomy 32 and Psalm 92 nagahambal diri nga God is just and loving. Wala sing unrighteousness nga makita sa iya. Kag wala siya nagahimo sing hindi matarong. So mga kauturan, kay tungod nga ang Ginoo matarong man kag siya man loving, nagaawhag siya sa aton nga maghimo man kita same, maging fair kita sa aton mga isig katawo, sumala sa ginhambal ni pastor biskan manggarano no imol dako or gamay, whoever we are with or dealing with, dapat mahimo nga same kita sa aton Ginoo, dealing fairly with other people. Yes, Sir Jared. Yes, yes, Pastor. Sakto gito siya nga aton makita how God deals with love and justice. Pero dugang sina atong hunaon-naon nga what makes God good is because ang iyang hustisya, ang iyang justice is focusing on the restoration. Yeah. And Restoration and forgiveness. Not much. Abi naton kasi ang iban ng mga tao hadlok kasi paghambal God's justice, hadlok sila kay it is on the retribution, the punishment and the consequences. But God's ultimate direction, especially when He said He will give justice,
It is more on the restoration of the broken relationship between man and himself. Yeah, that's correct. Isa pa gid, before makanto kita sa next day, sa Tuesday, ang ako ni sa pag nakita diri, nga ang Ginoo, Sir Jande and Sir Jared, hindi lang niya kay nag-declare nga siya right and good, but his goodness and his righteousness. Iya ginpakita na naugis gid sa diri. And then people asked him, show us the Father. Yeah, those who have seen me have seen the Father. And wala gid sila sing makita nga mga evil sa una-una ni Jesus when he was here. Ang nagahatag lang niya sang lain nga pangunaw na sa iya, ang mga kontra, ang mga tao nga hindi gusto nga tapnaon ang ilang mga evil practices. That's why they hate Jesus. But when it comes to righteousness and goodness, wala kagid sang gasaway because God is really good. Sir Jared, God's changeless character. Wow. Nindot kay na dira pastor nga aton makuhaan sang lesson or sang punto. Pag sa atong lesson ginhambal dira nga changeless character, it is immutable character of God. Yes. Walay pagbago, walay paglubad, wala man sang gausab-usab. It is constant, the consistency of his character. Aton dira makita. In fact, dira ginhambal dira nga God's character is unchangeable and his love is always the act of God's love. He is just, he always acts on justice. So ato makita dira nga if ang Ginoo naton is unchangeable, dira naton makita nga ato gid siyang masaligan. He is trustworthy. May 5 ka mga attributes nga permi gina emphasize. Okay, God is eternal. God is omniscient, omnipresent, omnipotent, and immutable. God don't have the beginning and no ending. Omnipresent is present everywhere. Kita we occupy space. Ari kita subong diri. Kay wala kita dito. Sila wala diri kay tuto sila. But God is present everywhere. God knows everything. That's the omnipotence. God is all powerfully omniscient. He knows everything. And then ang isa, God does not change. He is the same during creation, today, and even throughout eternity. Ang tao lain saga, lain sapon. No, sorry sa mga babae, lain man saga, magapon lain man. No. And that's it. Ang hukom sa kaniadto sa una might not be the same judgment today and might be not the same tomorrow. What is good today might not be good tomorrow. But God is good all the time. Yes, Sir Jandy. Ako na rin nakita mga kautoran, mga abyan sa aton nga Martes nga lesson. Diri sa mga teksto sa 2 Timothy, Titus 1, nga ang Ginoo hindi mag-deny sa iyang kaugalingon. Wala siya gabutig. Kag ang iyang mga promisa hindi mabuka, hindi ma-break. Ma-break. No. Ang Ginoo gid yang mga abyan aton gid siya masaligan without reservation. Aton gid siya mabutangan sang aton nga mga confidence and hope for the future. In fact, mga kautoran, hambal diri sa aton lesson sa Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Pero in fact, mga kautoran, may pamangkot diri sa aton lesson sa Martes nga how can we trust fully God kung sometimes nga may ara sing mga kakulian nga nagatabo sa aton kinabuhi. Ang sabat sang aton leksyon, mga kautoran, dumonta si Kristo. Ibiskan siya sang diri sa kalibutan. Wala sala. Wala sala. Yet gantos. Nanginabuhi nga matarong. Pero ang iyang kabuhi hindi hapos diri sa kalibutan. In fact, gin-crucify pa siya. Numdum naton siya mga abyan kung in times may ara ka tasing mga difficult situations sa aton kabuhi. Yes, and that's correct. Wow. Why kid ka enough time to discuss these things. Sir Jared, we already put the point nga ang Ginoo wala pagliwat. Pero sa aton nga Wednesday nga leksyon, God is a repenting God. Nag-inulsol siya. Paano sa inulsol nga wala gani siya pagbaylo? Yes, come on.
sometimes dira kita medyo ma-confuse. Yes. Kaya ang atong leksyon naghambal nga wala siya ga-change, pero at the same time dira sa Miyerkules ginhambal dira nga he is a repenting God. Yeah. Nga Nagahinulsol. there is a slight change sa iya nga mga plano. Pero amo na ang ginahisgot dira nga if there is a change in if there is a repentance on the side of God, it is because He sees the conditions ang isa ka tao Yeah. nga nagapangayo sang kapatawaran sang kasalanan. Amen. It changes not according to His will, but according because dito sa tao. Nakita niya ba nga ang tao is very willing and very sincere in his for asking forgiveness. So ang punishment, ang consequence sa sala was ang ginhambal dire, his protection was declined in response to our ibig sabihin ginwithdraw niya. Ginwithdraw niya yung consequence, yung punishment. Yeah. So that is Hindi dayunon. Hindi That's dayunon. That's the point. and that is how yung daw hindi ta maka-explain ba, hindi ta Yes. maka-comprehend sa yung una-una. Una. But he doesn't change. Pero he repented in such a way nga it is out of love. Yeah. It is out of his Out love. of love. He is God of mercy. Di paano siya nga God of mercy nga hindi magaling sa kabalo magpasaylo. Oh, and that's the point. Yes, sir. Ako lang diri madugang mga abyan no nga though nahambal sa aton diri lesson nga God is a repenting God, relenting God. Sa ano nga pamaagi sa ginambal ni Sir Jared sa pamaagi nga pagpatawad sang mga katawhan nga nagapangayo sa pagpasaylo. Ang Ginoo mga kauturan, repenting siya because of his response, the repentance or natawag nga intercession by his people. May ara siya sang kaluoy. Kay hambal sang Biblia, he is faithful and just to forgive us our sins. Though nakaplano na ang Ginoo nga i-judge na ini mga tao because of their wickedness, but when the time nga sila magrepent, God is so much willing nga magpatawad sa ila. Yeah, To change. and that's it. God is willing to change. Inaiya ang tao kung hindi siya manginulsol, may judgment kid siya. Oo. Pero kung maghinulsol lang siya, God will even, amo nang nasiling nga, He will even swallow his saliva for the sake of one that repented. Para lang maluwas. Kaya ang tuyo iya ang tanan gid maluwas. Yes. Sir, do you have some more to Tahom dira pastor kasi aton dira makita nga nag-change ang Ginoo sa iyang paghukom sa tao. Because atong una-unahon nga in his character he is deeply connected with his covenant love Yes. and mercy. And may isa gani ka pastor naghambal pastor nga si Jesus daw nagsiling nga he is willing to go to hell just for you Yes. than to go to heaven without you. Without you. Wow. Point pa. He is willing to go. Kanami. That's it, mga kauturan. That's why God never changes. God is immutable. He is the same yesterday, today, and tomorrow. But for the sake of one soul, for the sake of you, nga magrepent ka, mga kauturan, ang paghukom nga tani, amo ang maabdan mo, hindi na madayon because God loves you. Sa why nagit ka time sa aton nga Thursday, Sir Jandy, God's hold fast to love and justice. Anong mga paglaom diri nga aton makuha? Ang mga application na ni subong ang aton discussion. Yan. Application diri no mga abyan no may ara may nakita ko diri nga duha ka klase nga gugma mga abyan ang imperfect love kag perfect love. Ano ning imperfect love? Ina ba lang nagigugma ka lang sa tao nga nagigugma sa imo amo nang imperfect love. Pero ang ginhambal sa aton lesson nga ang perfect love biskan ang isa ka tawo na akig sa imo or gina-consider mo nga kaaway siya, palanggaon mo lang gyapon siya amo ning natawag nga perfect love. Perfect love. Amo ni ang Ginoo nga ang iya kinayang nga siya loving kag just nga despite sa aton nga aton batasan kinaiya daw kaaway na kita sa Ginoo aton pagkinabuhi pero palangga lang gyapon kita sa Ginoo. Gani may pag-auhag ang Ginoo nga kita man nga iya mga followers mag-hold fast kita dara sa gugma kag
justice. Ganihambal niya nga, He is a faithful God for those people who keeps His covenant and mercy for 1,000 generations. And He will keep His promise those who love Him and keep His commandments. Amen. Yes. Hold fast to love and justice, Sir Jared. Yes. Atong dira makita nga God is calling us to reflect His justice. Amen. You see, Correct. Kanami- when the statement says nga atong paningkamutan nga we will also reflect God's justice, it is calling also to reflect His character, which is loving and justice. Yes. And dira sa Micah 6:8, tahong dira pastor ang ginhambal, He had shown me, O men, what does the Lord requires? Yes. To do justice, to love mercy, Mercy. and to walk humbly with thy God. Amen. And that's correct. Mga kauturan, that's correct. God is a God of love, but He is a God of justice. Pero mga kauturan, for the sake of one sinner that would repent, He will even change. Nga hindi na matabo, nga mahukman lang kita mga kauturan. Number one, nga nangakig ang Ginoo, kag nga nang nga impose ang Ginoo, ang iyang paghukom, it is because He loves everyone. Kung imo ya i-pervert ang justice diri sa kalibutan, that's what God hates. Mga kauturan, kadamo pagitanis ang aton nga ihambalan, pero we don't have time anymore, mga kauturan. But at least ang framework sa aton leksyon sa sininga semana, wala namon mahambal ang tanan. Pero ang backbone, ara na gid kumpleto na mga kauturan, aton inyo na lang dugang-dugangan. But at least I'm sure that you will enjoy studying and sharing our lesson this week. Ako na lang pangayawan, si Sir John Diz ang iyang last word, and then eventually si Sir Jared. Mga abyan, ang kaaway sang Ginoo, gusto niya ipakita nga ang aton Dios harsh, kag magtulog kita sa iya nga may ara sing kahadlok. Gusto niya nga ipakita ang Ginoo nga severe, unforgiving, nga may ara sing severe judge, harsh, exacting creditor. Amo ni ang gusto ipakita sang yawa kung ano ang picture sang Ginoo, pero hindi mga kauturan, mga abyan, aton na intindihan, aton nakita nga ang Ginoo mahigmaon kag may ara siya sing hustisya para sa tanan. So kung diri sa kalibutan mga abyan, mga kauturan, nakaagi kita sing human injustices, may ara gali kita sing paglaom. Yes. Sa pagbalik sang Ginoo, dulaon ini sang Ginoo nga mga injustices. So salig kita sa iya, tulog kita sa iya, kay pag-abot niya madula ini nga mga injustices nga aton naaguman diri sa kalibutan. Amen. Yes, Sir Jared. Yes, mga kauturan, wala naging kita time atong dumduman nga ang justice kag love sang Ginoo is deeply connected sa iyang covenant love. Yes. And atong pong tandaan nga ang iyang justice is His extension of His commitment towards His people to desire fairness and to flourish, to grow, and not only to grow, but God's desire of justice is for us in a sense of it is our responsibility to share also present equality, fairness sa iban. Hindi nga aton silang apakan, ato silang abusaran, but to exercise with holiness. Yes, mga kauturan, kamo bala sila ni Sir John Lloyd kag ni Sir Jared, mga kauturan, nakaagi injustices, nakaagi kamo nga daw ginatuntulan kamo, daw ginalupig kamo, daw ginapakanubo kamo, mga kauturan, cling to Jesus. Come to Jesus and you will receive justice. The more nga nagapalayo ka sa Ginoo, the more nga ikaw kulo kantahan lang, kadlawan ka lang ni Satanas nga mo ang father of all injustices. Kani the best thing for us to do, come and repent, and one day you will receive the love and the justice of God. Sa hindi pa si Sir Jared magpangamuyo, mga kauturan, ako na naipasalamatan ang aton mga sponsors. Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Elder Herbert and Evelyn Tamoni, Dr. Irwin and Dr. Rhoda Hardenico, Luciano John John, and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Joan and Myla Susana,
ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Helen Barbasa, Arcadio Mendoza, Jet and Susan Caro, ang mag-ulutod Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, ang mga mag-ulutod Alex Federo and Ma'am Jenna Federo Ilumar, ang mag-asawa Ido and Fimi Don Vandes, Mark and Meryl Mendoza, Sister Antipas Piedad, Ma'am Marlobel Heruta Lorin, and Ma'am Ladel Labalan Gascon. God bless you nga amon mga sponsor. Sir Jared. Sige mga muyo kita. Loving Father in heaven, salamat sa imong pagupod sa amon, sa among pagtuon. Kabalo kami nga hindi tanan amon na tikop subong nga panahon. But we believe, O Father, that with your blessing and with your Spirit, you will allow us to live by what we have learned today. Help us, O Father, to grow in grace with you. And help us to cling more on your word so that when time will come, all of us will be able to survive and will be able to thrive, not only because we study, but because we believe in you. O loving Father, please forgive us from our sins. Please bless us and the brethren nga nagapamati subong sininga programa. May you also bless them. Thank you for forgiving us, and thank you so much for assuring us that you will never change and that you will always be with us. In Jesus' name, amen.